ulaton tang ano kisuno sa regional director nga ulaton ta sa before end of June masubmit atong abinalis nga atong third party consultant sa geotechnical investigation. Masubmit sila sang hard copy sa report nila parte sa ilang pagkandak sa geotechnical investigation. Kaga suno sa regional director, it will be accompanied by tatlo ka schemes, no? Tatlo ka options kung ano ang bali tatlo ka recommendations kung anong himuon para sa pagkayo sinang nagkalaos mod nga piers o composte dira sa flyover sa Ungka. So after that, siling sa regional director nga kung diin man ma-adapt dira nga recommendation, pangitaan sa pundo. Pangitaan sa pundo na, may lang mapunduhan dayon. Kung di ka ni mapunduhan dayon, kung mapunduhan sa supplemental budget sa 2023, mayugid kung di mapunduhan na sa 2024. Kung ma-implementar sa siya katuig, laban-laban na mga 2025 gid magamit inang flyover dira. Now, parte naman sa sa ginasinggit sang iban, dapat balaan gid kung sino may accountability dira. Para sa kung tatlong players dira, tatlong actors dira, DPWH ang contractor kag ang nag-obra sa structural design who happen to be na mo man nag-conduct sa geotechnical investigation. Para sa akon, among these three actors or three players ay ginada accountable. There may be one or two players nga accountable dira. So depende na sa result sa investigasyon.